komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa ating tingog. Sining Domingong adlaw, Marso 15, no? 15 subong, no? Yeah, March 15, 2020. Isa ka mainit kag matahom nga Domingo sang adlaw sa inyong tanan, no? Welcome naman sa isa dato ti episode diri sa Istorya Espesyal. Kaupo diha pa sa inyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga sa DYEZ Aksyon Radio, no? Open kita subong sang aton iyang Facebook account kay miara kita sang live man kita subong sa aton iyang Facebook account sa page sang Aksyon Radio, no? And subong aga ang aton nga mangin topiko magasentro ini siya sa coronavirus, nCoV, novel coronavirus 19 nga mainit subong nga ginaistoryahan sa bilog nga kalibutan, no? Bilog nga kalibutan kag sari-sari nga mga reaksyon, sari-sari nga mga preparasyon, sari-sari nga mga paghanda ang ginahimo sa aton iyang mga katawhan hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan, no? Grabe naga-increase ang numbers ang PUI o person under investigation diri sa Pilipinas, no? Fortunately, or I mean hindi man fortunately kiti medyo blessing ini siya gani nga ma-consider nga diri sa Bacolod and Negros medyo ay kitaya way pa kitaya, no? Sang nangin positibo and nagapabiling kita diri nga nCoV free apang ti ang aton preparasyon dapat masako, no? Ang aton dapat nga ginahimo nga mga tikang especialmente ang aton nga mga opisyales kami diri sa government nga side, no? Medyo masako-sako man katama, no? And gin-emphasize natin permisa aton yung Facebook account ng hindi nga preparasyon dapat ginatrabaho ini siya hand in hand hindi lang sa aton mga gobyerno, sa aton opisyales kundi pati na sa aton pamuluyo, no? Dako ini siya ang partisipasyon sa aton nga pamuluyo because no matter
what we do diri sa government, bisan ano pa ning lahi ang ipasar namon diri, ano pa ning regulation, ano pa ning executive order, kung wala sang active nga participation and cooperation sa aton nga pumuluyo, mangin useless ini siya tanan, no? Tungod ang pinaka-importante subong ang kooperasyon gidya magatrabaho kita dapat hand in hand upod iya sa aton nga mga pumuluyo. Dugay-dugay ipahat-pahaton naton ini siya ang mga dapat naton nga preparahon, dapat naton nga tandaan, dapat naton nga tagaan bugat, no? When it comes to awareness and preparation and pagkibato naton against sa sini nga NCOV-19. No, for now, tawagan naton anay, basi ready na si ang aton niya SK Federation President. Kablo ka may examination pa ini siya, pero gin-try lang naton anay tawag sa iya pangayuan tabi opinion, no? or I mean ano ba ang nagiging participation sa aton subong nga mga young people, or ano ba lang dapat nga mangin participation sa aton iya nga mga pamatanon sa amo sini nga challenge, no, kung pagtilaw nga experience subong naton sa bilog nga Pilipinas, no. So dudugay tinguan taman laboton ang aton para pinalangga nga Vice Mayor bilang head na siya sang NCOV nga task force, no, and ang aton mga kabrangayan pag at the same time. For now, live kita subong sa aton nga Facebook account, Facebook page, I mean, sang Action Radio kag sa bilog iyang radyo, no, sa malabuta sa atong tingog. Upod naton subong ang SK Federation President sa siyudad sa Bacolod, Aisha Joy Villaflor. Good morning, Aying. Good morning, Councilor. Yes, SK Federation President Aying, ang ako nagid actually nga gusto man lang ipamangkot sa imo is ano bala sa banta mo ang dapat nya mangin papel sa aton subong iya mga pamatan-on, no, sa amo sini nga sitwasyon nga ginatubang naton ining NCOV subong nga crisis nga experience naton worldwide. For me, no, on our end, sa mga youth, yeah, since ang technology is one way of spreading bala news, I think ang makontribute na namon is to spread the proper information dissemination sa kung ano gitang kakatabo tuod sa NCOV. On our part, mas mayo taning ako ang pamatanon, kabalo sila mag-verify kung ano ang tuod nga news, kag fake news. Kaya usually, nung sa subong, ang mga fake news bala, Councilor, ganilap tagid. Tama. Oo, mas nami tani kung proper ang pag-educate tabala sa aton mga fellow man nga youth through social media by posting via proper information. Ako ya Aying, no, SK Federation President Aying, nagapati ko yang tsakto nang yung mga punto. Subong nga time, amo ni pinakanami nga tsimpotan nga igamito naton sa insakto ang social media. Hindi naton malikawan niya ang mga millennial ang pinaka-active subong sa social media, no, and through the proper information dissemination makabuli kita kay nagatalang subong tao. May ara subong yung mga kabataan nga nagalain. Hindi amo ang ilag na pang post no labot nga gaka-deceive ang mga mga nagabasa. Siyempre, wala nakabalo ka ng patihan naton. And ang ibang mga punto, subong, is isa sa mga active participation sa aton mga young people is dapat is the use of social media. Maging responsable sila sa social media. And at the same time, Aying, I hope ma-extend mo man sa mga SK chairman naton nga matrabaho sila, works sila hand in hand sa mga kapitan kay mas may energy kamo nga mga kabataan, no, especially sa pag-reach out sa aton mga pamuluyo, mag-raise ang awareness kung ano lang dapat nga himuon, kung ano ba dapat himuon para malikawan ini siya ang NCOV subong nga nagaluntad sa aton nga syudad. Yes, good. And tani, I hope sa mga youth, tada bala, Councilor, since na-suspend na ang mga classes, kag ang mga exams, I hope nga kay sa subong may mga news kami nga nabatian bala, nga although na-suspend na ang classes, bala mo gyapon mga pamatanon nga kakadto sa mga bar kung gabi, nag-night out, I hope nga i-prohibit tama na tani, since ang pag-suspend sa classes solely on the purpose nga tani matinir kita sa aton nga mga balay, because everyone can be a carrier of this virus, kag hindi ta mabalaan kung di na siya mahalin kag kung sino na sa possible makadto. So to protect our family, kita kay mga pamatanon energetic kita, active gid kita sa on social interaction, tani subong i-prohibit talang anay. Tama, no, isa pa gid na. Ang nagakatabo subong ya kadamo sa mga pamatanon subong yang ato nagagwa
why na tuod klase, Yes, Councilor. pero sila ya instead nga i-isolate na inakagalingon to protect themselves and their families nga hindi iya makalaton sila ka makakuha sila ya ato naglagaw sila ya no. Tsakto na siya. That's one good That's point. one problem nga sa mga youth sa subong councilor nga nakitaan gidnapton. And dapat buliligan natin na siya ang impose sa mga amo silang mga lahi no nga mag-prohibit sa aton mga young people. Madamo nga salamat SK Federation President Aisha Villaflor, and God bless man dira sa imong God bless, exam God sa buong bless. aga. Yes, thank you, councilor. Good day. Nabatian si Councilor SK Federation President Aisha Villaflor bilang presidente sang mga pamatanon diri sa syudad sang Bacolod no. Ang iya ka punto nga ginraise naman niya subong niya is duwa. Number 1, dapat ang papel sa mga kabataan subong sa mga pamatanon sa aton nga millennial is to raise awareness through proper information dissemination. Ga confuse subong tungod inablang despite sang kasakoon, despite sang stress, despite sang pressure nga experience naton subong baka damo pa sa mga fake news nga nagaginuwa no. And amo ni siya ang pinaka best nga time nga mag-participate actively ang aton nga mga young people through responsible information dissemination o kung paggamit sang social media. And one more thing, nag-release ang executive order ang aton pinalangga nga mayor no kadasig sa pagresponde ni mayor gani no ga-follow ako kay kakablo kami diri nag-isolate man kami sa amon galingon, nag-self-quarantine man kami because nag-attend kami nga mga konsehal sa Philippine Councilors League. Speaking of that, tawagan ta man dugay-dugay si Vice Mayor Elcid Familiaran kung malabot ta siya no. Nag-self-quarantine kami tungod nag-attend man kami sa Philippine Councilors League. Ang problema, ulihin na nagagwa ang resulta nga isa gali sa nangin positibo is also a councilor nga nag-attend man sa Philippine Councilors League didto iya sa Metro Manila sa May Pasay. Kaluyan kami diri sa Bacolod tungod ang nag-positive is from Tayasan Negros Oriental. Separate kami niya grupo mo. Hindi kami niya pareho, hindi kami niya upo dia. Pero but nevertheless, required kami gyapon niya nga mag-self-quarantine as part of precautionary measures nga dapat na-observe naton. Kung ina-require naton pamuluyo, much more kita nga mga opisyalis, no? Sang March 12 or March 13, I guess, na complete ang aton iyang 14 days quarantine kag kaluyan sang Ginoo ti safe kita ya, no? Including ang bilog nga opisyalis sang syudad sa Bacolod. But nag-release ang executive order ang aton nya mayor para early pa ya preparado na kita nga daan niya no. And gin ayo anay nga temporary anay nga ginaban ang pagtipon-tipon sang crowd no. Sang mass gathering kumbaga hindi anay pwede like fiestas, mga assemblies, meeting, etc. etc. Diri sa syudad sa Bacolod ako nagapati kung ang ining pag-prohibit sa mga pagtipon-tipon is very effective in lockdown tungod kay amoy ni siya kablo ka droplets mo laway ang sanhi sini siya. So the more nga wala ka interaction, the more nga safe ka. The more nga ra ka sa balay mo, the more nga safe ka no. But ang problema sa buong as mentioned by our SK Federation President Aisha Villaflor kay may mga kabataan niya nga take advantage nga wais na klase because gin-suspend ang classes mo, why gin-suspend ang classes, gin-suspend ang graduation, etc. etc. Because dapat seryosohon natin ini siya nga problema. Subong. Ang problema kay ini may mga young people nga instead nga mag-isolate sila kagalingon, ay ato naginagaw ko na yan, may mga feedback nga nagalabot diri sa amon, nga ato yan naglinagaw party ko na iya sang last Friday night, no, not much siguro last night pero last Friday night, and hindi ka kapakot ang upod ni modera amo na wala because asymptomatic ang ang coronavirus so hindi ka kapakot ang resulta gagwa ulihin na admit ka na ya. So meaning samtang halubilo ka subong bisan diin hindi ka kapakot nya ginastorya mo subong could possibly be positive. So the more ka nga nagalagaw nag-expose ikaw nga bata nga nag-party didto na istorya mo to siya or upot mo bi nag-toilet, nag-CR o upot mo bi naglabyan mo siya bigag nakaubo siya, naglabot sa imo, ginbit-bit mo sa pamilya mo, sa panimalay mo, bilog ka mga pamilya apektado. No, so ang point niya ginraise ang aton nga SK Federation President Aisha Villaflor is dapat at this very moment dapat iyan naga-cooperate kita yan no by staying sa aton nga mga panimalay,
i-safe keep nato ng aton niya kagalingon niya. Sa aton nga pagtiner sa aton panimalay, sa aton pag-isolate sa aton kagalingon, hindi lang self ta ang proteksyonan ta ang aton pamilya nga possibly malatnan and ang tanan itaw sa palibot mo. As long as tanan talaga cooperate diri sa syudad sa Bacolod, safe kita tanan. Na take note of that, no, mga palangga, mga kaaksyon naton. Nong i-try natin reach out si Vice Mayor Elcid Familiaran. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, actually, siya ni ang chairman committee, hindi man chairman committee, but head ini siya sang NCOV task force. Before pa niya magdalaya, no, siya yung nag-handle, gin task sang aton iyang pinalangga nga mayor, Mayor Bing Junardia, bilang amay sang aton syudad nga nagapamuno gid subong sang mga lihok naton sa pag-protect, sa pag-preserve sang syudad sa Bacolod against sa NCOV, no? So, duwa ni sila subong, tatlo ni sila nagtatrabaho hand in hand. We have Congressman Greg Sataya, we have Mayor Bing Junardia, kag ang aton niya Vice Mayor nga nagapanguna subong bilang head sang NCOV iya nga task force ya, no? Medyo equip ini siya sang information tanan nagalabay ini sa iya, and grabe ini ila subong nga trabaho nga ginahimo para lang hindi kitaya mangin kaangay sang iban nga lugar diri sa Pilipinas sa ginsulod na ya, no, sang NCOV. Although hindi siya malikawan tungod kabalo naman kamo bisan diin lang subong, but straight from our Vice Mayor pamatian ta kung anong mga naging preparasyon naton diri sa syudad, kag kung ano pagidbala ang iyang mga mahatag nga advice sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Live kita subong upod si Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, may aga. Yes, Consial Ising, mayong aga dito sa aton pagpalamat mayong aga sa bilog na Negros Occidental and Oriental, kasi malabutan sa imong program, Consial. Yes, Vice, no? Ara kita subong sa isa sa pinaka-crucial nga kumbaga generation or era sa aton iyang pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Worldwide ini siya. In fact, na announce na siya nga pandemic, no? Kag hindi sila laghog, mention ko kagina gani. And ikaw, Vice Mayor Elcid, bilang head sang NCOV Task Force, kabalo ko, kaya galantaw ako gasunod ako Kag nakita ko sang pag-start pa lang arat na ikaw dira, hasta medyo grabe subong aton niya kondisyon, no? Vice, kumusta ang aton nangin preparasyon, kag mangin preparasyon pagid, kag ano bala ang mga update naton subong sa NCOV 19? Yes, unang yun, Councilor Ising, ang NCOV ang is a serious matter. Mm-hmm. Ang iban dira nag-post pa nga daw as if nga daw hindi ni siya problema. Mm-hmm. As if nga daw ginapahog na ito ng tao. Mm-hmm. Which is not correct. Namuning tiyempo, kung siya lising, mag-unite kita, mag-cooperate kita sa aton government authorities, paagi siya pamati kag pagpati sa DOH naton, Department of Health and DILG. May mga post sa Facebook, may mga damo theories. Damo maalam. Theories nga wala clinical finding. Na ang tao through social media post lang base magpati. Pero ang ako niyang advice, dito yung pamati, kagpati sa aton mga experts. Na mo ang aton mga doktor. So, ang COVID-19, wala sang bulong ang aton ng preventive measures. May mga lessons learned kita konsyalisin. Italy and China. Kung lang taon mo subong sa China, every day, di ba, previously, thousands and thousands of pumuluyo nila tong infected na yun. Na-contain nila, subong may pulo, 17, na naog because nag-lockdown sila. Lockdown, meaning wala total stay at home tanan. Kaya ang incubation period mo after 14 days. 14 days. Mabalaan mo na kung sino mo latian kung sino wala
Ba't lang tawag itong China, kay rich to sila eh. They can afford everything. May mga testing stations to yan. Anybody can go there and mapatesting ka na, wala bayad. Ang government nila to sila libre nga pagkaon daily. So, unfortunately, ang barangay among nag-distribute sa basic needs. Kung hindi ka magubra, sige, sweldo mo. So from thousands and thousands of positive na infected mga tao na naugulpi because ng lockdown sila. Amo na ang lessons learned sa China. Ang Italy, because of ginlantaw nilang economic side, wala sila nag-act or dugay ang ila pag-aksyon. So, damo ng kalamatay. Kita di as Philippines, third world country ta, given na siyang ang resources ta, ang aton preparedness in terms of facilities and everything. Limited. Kulang. So, nanong aton ni Mon, preventive measures. Si President Duterte nag-declare sa state of health emergency. So, ang aton mga respective LGUs, si Mayor Ping nag-issue sa mga series of executive orders. Kaya kung mag-issue ka, hindi ka na magulat yung mag-ubra ka pa ordinansya, ang executive orders madasig. Correct. Kaya kung mag-ordinansya, kaya may public hearing ka, especially kung may penalties. So, ang question sa buong how prepared are we sa Bacolod? So, si Mayor Ping pulaw bugtaw ni kung siyang ising kapalo ka man ko. Yes, Vice. First thing, I don't know, ganito din ko ni Mayor Ping ang iyang energy. But, kita ko siya, very tired niya siya. And ang concern niya sa welfare sa Pumuluyo, amo to galing nag-issue to siya siyang executive order, hindi kadungka ang any vessels Yes, sa Hong Kong and Macau. To protect the interest and welfare sa Pumuluyo. But in kwanto siya, all places. At first, primero, 14 balbal, mga kadugay, way pa. Kaya nag-issue na siya, all places. Then later on, overrule siya sa Malacanang. Pati siya yung gibo. 14 naman ang balbal nila kay Mayor, laluon lang. Anong binaymo ni Mayor, siya may higher ups nung order sa niya. Correct. So, supong si Mayor may issue one some series of consultations pa niya. So, ang aton first niya issue one si Mayor, ang aton daycare center, ma-end ang classes March 13. Okay. All public schools, ma-end ang classes March 20. Okay, Private very clear. Schools, ma-end ang klase March 27. All graduation rights, postponed. Postponed. Okay. Yesterday, nag-issue naman si Mayor sa executive order, repealing sa previous order. Okay. Na nag-end ang classes effective immediately. All levels. So tomorrow, wala na klase. Okay. Alin sa elementary as sa college. Ayun, very clear to siya. Kaya mo confused sa Facebook sa buong Vice, no? So clear. Siya. Tungod, gusto ni Mayor proteksyonan ang kabuhi siyang tao. When you are under the state of health emergency or emergency, normally, ang imo freedom restricted. So, muna ganin, nag-post ko na, please bear with us. Yes, oo. Freedom is restricted. Kaya ang primordial preference ni Mayor Ben is the safety ng iya constituent. Yes. So, I hope na naintindihan na siyang tao, hindi na kita magsagay reklamo, even especially abiyalising sa social media. Now is the time for us to cooperate and unite. Sa isa ka common cause ang pag-prevent sa paglapta sa COVID. Why not one ang bida positive inputs or suggestions? Kaya kita wala man ta siyang monopoly wisdom. So we need input sa publiko nga basi way tanan nakitaan. Pero kung magbalbal ka na negative nga daw as if nga ikaw yung expert, di anong mabulig siya? Wala. No, amo na siya binising. So, now karon ang nakita ta
masiling tang wala tayo dia positive pa sa Negros Mm. Occidental. And sad to say, may ara na tato siya Oriental. Mm. Clinical records na siya ganising. Amo blambal ni Dr. Delon, ang danger is that ang tao nga asymptomatic but Yeah. carrier siya. Di ba? Kaya based lang siya ang aton yung data, based sa clinical record. Mhm. So mo na gani ang ina-advise naton ang tao, especially nagalalin sa Manila, sa anywhere na mag self-quarantine. Amo ning PUMs naton. It's good nga si Govabong nag-issue na siyang EO ng tanan nga nagaling sa Manila considered na siya PUM. Anong PUM? Persons under monitoring. Under monitoring. So hindi na tamagulat ya nga ang habuyon pa sang tupad balay ta or basulon ta Mm. nga nalatnan mong kaingot mo. Dapat responsible kita enough nga mag-tenir sa aton panimalay for the next 14 days. Si Mayor Bingi nag-issue yung executive order number 19 na hindi lang ganit Manila. Even ang halin sa Cebu. Kaya ganising sa Cebu ta may international flights mo. Yes, oo. And wala tayo lockdown sa Korea, Japan. Mm. So may mga Japanese, kita may mga Koreans nga rin tadi. Mm. Nga supposedly, dapat the same man ang treatment tayo sa ilas China. Ang Chinese, di yan quarantine. Tadi sila dapat ma-quarantine kita. Mm. Kaya nga, what if kung career ka? Okay lang to sila yung sa Korea, mo manaabi ang ising. Mm. May mga testing stations. Ang ato ni kit ni siya, the range ni kuno 6 to 8,000 bilog. Mm. Hindi kita yan. Hindi na yan ka-afford kita. Oo, correct eh. So maluoy ka sa aton kailot. So, please bear with us. Bear with Mayor Beng. Kung ano ang aton freedom, gina-restrict ta kay this is the only way na ma-prevent natin. Mm. Now, karon, tomorrow may meeting naman kita sa Interagency Task Force. Okay. Sabi yan ito. So, give us an update. Kagapon, nag-presscon ang DOH from 64, may dugang another 34. Yes, oo. 28. Why gani mag tatlo ka oras ng 111? 111. So, in other words, perte sa kadasig. Mhm. Hindi man ang aton gobyerno gusto mag-lockdown. Hindi man ang gobyerno naton sa Manila nag-community quarantine na kita. Si Mayor Ping hindi man na gusto di na i-community quarantine. Kaya the best solution is lockdown. Correct. Pat ang ekonomiya naton maigo, paano ang kaluluoy di agyanising ang daily minimum wage at that. Mhm. Kaluluoy din tricycle driver naton, jeepney drivers, taxi drivers, tricycle drivers, Mhm. karinderias. At yan ising normal nga para sa amon. May negosyo kami. Mhm. Kung magsige pa siya, makat-cost kami eh. Mhm. So paano ka mag-cost cutting? Mang-lay off the Ibang tao. Oo. So hindi lang niya thousands, hundreds of thousands. So pumuluyo nga mawadaan ubra. So si Mayor Ping hindi na gusto matabo sa. Mhm. So amo ni may mga ga-entertain gani kita ganising na ano ni basi ma-imponer kita sang korpyo. Ang korpyo for minors ara na. Okay. And hoping ang aton si Consial Iglesias, I think ma-remind sa aton pumuluyo sa session namon Mhm. na i-implement ini. Si ga-entertain man kita sina tomorrow sa recommendation. Depende. Kay the only way nga ma-control mo movements ng tao is may i-stop kang isa ka bagay. Mhm. So base depende sa istoryanay nga base mag-recommendar kami kay Mayor Mhm. nga ma-impose ang curfew Mhm. sa gabi. Which ako vice gapati effective ina sa katama. No, ang curfew. Get kado lately ay ang naglinagaw amo ang mga ini mga young people. Vice. Ang Councilor Cindy, Mhm. may problema kita sa mga tao nga bintauso Mhm. nga nag-hoard sa mga basic Yes. kalaluoy ang pigado,
may ara to sa video ngayon sa Amerika to, gaway sila siyang tissue paper. So si Councilor Cindy, I think na mapasar siyang ordinansa, anti-hoarding and panic buying ordinance. Nga kung allowed ka magpakal ng alcohol, diwa lang. Ang hoarding niya, mamaklon mo da kagi ang alcohol yang tag 34 pesos pligya na yasin di mayo ka na. Gani. Paminta kay mo yang sa ini nga timpo so ina pwede man na nga kung madasig sige basi si mayor may issue man executive order paagis na da agyan isi. Subong kuan kita disinfect kita siyang government offices na ton. And I think si Mayor may mando man siya sa City Health Office na ton ang aton market, ang public plaza, disinfect man na siya. Okay. Ang public plaza, kag ang markets? Aton market. Aside sa government center? Yes. One way na siya mga kabulig. Dato na siya mabulig. Konsyal ising sa present danger nga ari sa pong ato. Vice, gaba matilang ko sa imo, kadamo-damo gali sa dapat gina-consider, no? Inabalang siyempre lain niya ara ka mo dira, kag lain man niya nga galantaw lang kahulat sang update diri ang ato niya nga pamuluyo, no? Na-mention mo kagina pating ekonomiya kada ko sang impact sina iya, no? Like ang tingala ko Hindi sila lahog. Hindi lahog. Iban siyang lockdown, but they don't know what will happen. But suliton ko amo na siyang pinaka very effective. Nga ginhimo siyang China. So how I wish if the 14 days man na or even more than that, how I wish ng government kung maka-afford man lang, why not? Providean mo datanan everything ang imo pumuluyo, then sigis will do nila, why not? Kami ang negosyante, a little sacrifice for the sake sang kabuhi sang pumuluyo ta why not. Amo na si Mayor Beng dalibog ulo ko siya konsyality. Sang iya energy gakadahan na. Di ang tao kung isang painful man nga pirahon mo pa. Gambal ko sina tungod nakitaan ko nakitaan kong iyang effort. Nakitaan kong iyang concern sa aton publiko. That's why nga appeal ko muna nga timpo nga mag-unite kita, mag-cooperate kita, and suggest sa mga positive suggestions. Kaya suliton ko, man tasang monopoliya sang kinalam. Correct. Basi may alam ka mo dang wala. Si Gob Lacson, tinami ng ginhimo. But may isa ta ka problema, gani, kaya since may positive na to sa oriental nga side, and hindi man na jurisdiction naton diri way kita to access sa ila, maybe it's good nga mag-istoryahanay si Gov. Digamo and Governor Lacson sa mga safety measures sa aton boundaries. Kaya hindi man ta gusto nga magdamo tong sa ilang side. Correct, oo. Hindi man ta gusto nga magkapoti sa aton. Kaya may ari kita land transportation nga pakadto pakare. Kaya hindi na bala amon jurisdiction to, kalayo na daw man ta mag-imponer. So, maybe, ako, next time, wait na to kabalo luoy man ta to sila, sad to say na di ta gusto nakta. Honestly, yan hindi, ako nakulba, first time nga nakapatkya ko kulba Correct, oo. Kung bala to appease the minds ang atong publiko, even ang mga regular employees natin dara sa NGC, kay after sa tublang na balaan ka konsyal, may konsyal infected, mga kabaton, kung suggest mo, indirectly man lang. Ganoon na kulbaan man sila nga sagay patato report. Honestly, tiwai man takabalo mo. Gane, correct, oo. So, pagkabalo ko ay naku nag-report sa NGC. Nag-self-isolate ko din. And nangamuyo. And para nga ang kwambalati bilog na to 13,000 plus tong konsyales. Nag-attend. Sa Negros, si damo-damo.
Pero for the public to know, nga mo incubation period na 14 days, nag-end na siyang March 12. Ayun. Kaya daw feeling ko daw, which is normal, na daw aruon kita ba lang? Well, kuha na kami. Safe na kami. Hindi na kami ka pa Manila, liwat. Pero lockdown Kaya matutani, bala nga gayo ko mapeskon kita siyang Friday, but why naman tachimpo, but nagkonsulta kita kay Dr. Tabuga sa Bureau of Quarantine. Kay Doc Ray sa mga doctors, kung ano bala, mapa-test kita or hindi. So, no need for us na magpa-test, kaya wala man sa symptoms. Vice? Siya muna siya mga measures, sabihan ising, and then hibo ni Mayor Ben. Kakpan kita, ay salute sa aton health provider, sa aton mga doktor, sa aton mga nurses, sa aton DRRMO, sa aton mga tihearts barangay. Yes. Baliyawon ang inyong pag-operar at pagbulit. Mga frontliners, ini sila, especially nga aton doctors and nurses. Yes. Abyan ising nagasiling sila nga way hotline, may hotline kita ang City Health nato nara-dira. In fact, ang mga measures dira nga imoon, ni Dr. Grace, ni Dr. Mel, ma-set up na da sila sa mga tents. Kaya kadamo, kita dira sa mga POMs nga nag-inquire, nga nagasulod sa ila offices. May mga tents na kita dira na i-provide na dira ta na screen ang aton mga kauturan na may mga trangkaso. Now, si Mayor Ping nagalantaw ni siya consialising sa worst case scenario. So we will discuss tomorrow nga since ang aton hospital facilities na ill-equipped. Diin ang pwede naton eskwelahan kaya namang klase mo. Diin ang pwede naton ng eskwelahan nga himuon. Worst case scenario nga matabo nga himuon isolation rooms. Okay. Hindi kita magulat nga mag-abot na nga pangwaan ta pa na bangko ng mga classrooms. Correct. I-prepare na naton nga daan. Si pangamulyo sa hindi man ang abot. What if kung mag-abot? So kina-consider na ni Mayor nga kung diin ang himuon naton. Mas may ma-prepare na nga daan. In fact, nag-contact ako ganit kay Ma'am Gladys, kung diin ang i-recommend yan ng school, kapag di natin ma-himo kung kaso. Vice, malumpat yung anay Vice, may gusto lang ko klaruhon, tingin mo yung kadamo, gits nag-PM sa akon. Hindi bala Vice ang lockdown, bala Vice sa Manila, i-clear to lang Vice, bali hindi kita, Vice ang aeroplano o kung barko, nga makasulod dito sa ila. Kag wala man siya may makagwa, tama no? Waay ang lockdown kung siya lising sa Manila. Community quarantine. Kaya kung lockdown niya, tanan kita hindi nakagawa sa balay ta for the next, kung di mambalang gobyerno, 14 days, 15 days. Kung lockdown ang government na ya, ang barangays na yung madulong sa atot panimalay sa basic needs na ito adlaw. Okay. Ang ginimo iya sa Manila, community quarantine. Pag pwede ka pa kalagaw, pwede ka pa ka-opisina, pero hindi ka kagwa sa Metro Manila, hindi ka man kasulod. May cancellation of trips kita ya sa aton passenger sa airlines, kag sa sea line. Pasahero lang. Kaya ang goods siya, transportation of goods, sige pa na iya. Okay. Why man, hindi man na siya, hindi man na hindi na yan infected. Ang imo goods kay kundi na karon mawadaan ta di bugas sa sa Luzon. Correct. So ang lockdown confirmero to nga sa press con ni Presidente Duterte in terms of usar nila lockdown. But hindi kasi downgrade to nila sa community quarantine. Okay. So Vice Taruhon, meaning kung ato ka subong sa Manila, pwede ka paghapon makapulit diriya sa Bacolod. Why na? Kaya may last plane out mo was yesterday. Yon, okay. So, March 15. 15, wala na air flight. Manila, all destination. Vice? Na Manila, Bacolod, Manila, Dumaguete, Manila, Iloilo, wala na. Kaya nag-community quarantine sila. Okay.
Vice, example lang Vice, let's say for example, be like ang Cebu doon hindi man lockdown pero may mga precautionary measures naman sila nga doon dito Cebu makasulod ang mga eroplano, no? Sa example Vice, matabo na bis example sa province of Panay. I-clear to lang Vice, no, sa aton mga tagpalamat Cebu kay timera ay naga-travel gapon Subong Iloilo, Bacolod Iloilo. Pag matabo in a Vice like in Metro Manila. So waay naman sang roro o kung fast craft niya makatabok diri sa aton o kung kita dito sa ila. Tama no? Well, hindi ta ka-preempt sang ila decision. Kaya para sa nito may news nga daw gin stop na or gin prohibit na ni Mayor Garcia, Gwen. Governor Gwen. Prohibit siya na ang incoming and outgoing of all vessels, sea, land, air, sa Dumaguete, Cebu, San Carlos, Cebu, Escalante, Cebu. Why, mo ng news ka nabalaan ko. So, depende ba, pero si Mayor Bing siguro, si Mayor Trinas, may istoryanay na No, kaya muna siyang problema na ito may pinalantaw yung effect sa ekonomiya. Kabalo ka kung mag-stop ni tanan karon, masaka, ang peace and order, mga problema ni. Titisuliton ko, ang imong kumon tao, may nang hand to mouth pala. Apektado na siya. Pero sa amon, hindi man ta gusto, again, ising mang-lay off po tao. So, kung maglain ang sitwasyon, masiling kagurong nga tipon ka mo, every other day lang, hindi ko mang-lay off. Pero ang ini nga group, subong nga week, kaso nga group, mga week. Kung maglain pagit, why ka naman customer, that's the time siguro masiling ka nga nirata na balik lang ta kung magmayo ng timpo. Kung question how thousands and thousands of even millions ganiguro kung bilog namang Pilipinas. I think sa Manila ito mga malls ko nagsira na. Nag-declare ng ganito sila ng curfew. Sa ano na siya sa public wala nga maintindihan nga damo ina tungod nga ang the only way nga ma-prevent mong paglapta is to control sang movement sang tao. Kaya kung ara tatanan sa aton panimalay, anong paglapta siyang balatian? So malimit lang yung pag-transmit sang virus sa imo panimalay kung yung kaso gitman kay tungod sang lockdown. So si Mayor Bing, hindi niya gusto nga magtabo ng damo-damo, mapiktuhan. But ang sitwasyon, evaluate na ton kung siya lising adlaw-adlaw. Vice, may Vice, may nagtawag diri bagulang. Ang iya pamangkot isa mo sini. May mga passengers coming from Manila. Nag-abot sila a day before sa aton nga pag-ban sa mga travel diri. Kag ginatag sila subong as PUM. And undergo sila sang 14 days home quarantine ko, no? Ano ang dapat nila himuon? Ano ang mga measures nga buhaton? Ano kinahanglan sila kuno mag-report pag abot gid nila dire? Multi ko na lang be responsible enough. Maski nag-abot ka pa yung 1 week before or 3 days before siyang issuance ni Go Blackson, ikaw na lang niya self-quarantine sa imo pa ni Malay. Kung may ara ka na separate room, isolate yourself. Kung may mask ka. Ang imo utensil, separar mo. Separate utensils. Totoo, ganin, nag-imponer ko din sa balay ko siyang back to basics, ang chinpo ni Lola ko. Ang sapatos, kag ang arsa na lang sportahan. Pagtulog mo siya, balay ko din, hindi na kaya ka sa muna nga, tonsiyos nga nga, iko mo. Kaya damo, tata dinalapak sa kwa. Di sa una, ginasunod to na yung kwarto, tapos subong bilin di sa kwa. Prevention na siya Kaya kanang na bakterya, dahil sapatos kasi sa sinilas ta. Ang kwarta, pag idabyan ising, pati ng circulation, pati na kay ko.
So meaning Vice kay nagawuri ini siya siguro, I think ang pagitsindi ko sa aton diri nga color nga may baby sa iya balay do bago siya bata be. And kadelikado Yun laari siya. Kung may symptoms ka, why na damo mo kadto kas doktor. Okay. Pero ang imong baby dira ako ang kay preventive measures, personal hygiene. Diba kung possible mask ka. At yan siyempre ang ilag ba na kwan bala, primero ang advisory sang kwan, health authorities na naton, nga ang maigo kuno kabataan kasi gulang, diba? Pero ginantaw ko bala ang kwan, ang clinical data, even sa China, wala na kabataan nga maigo. Puro adult. Oo, nagkawa bala. So, even ang ilat theory, correct me if I'm wrong. Oo. Though, wala. Gani man. Which is good, no? But then, kita magsali. So, I may hugin mang ganit na naigo to eh. Now, going back sa mga konsyales di sa Bilog na Negros, may kadamo, ginasang PM mo. Gani. Oo. At to siyang sa Kayasan. Ang aton ang iyasang konsyal nga convention 26, 27 man lang mo. Oo. So 26 gani way patuya sa convention center eh. Kay biliting to ya, mga hotel assignment. Di ba? So nagkalat to mga konsyal to sa event center 27. Ini ang konsyal nga na contaminate nakaagi 64-year-old to siya, nakaagi kidney transplant. Kag nagtiner to siya sa Green Hills sa San Juan. Why to siya nagpuli? So, sila ni Dr. Taboga, ang ato ni incubation period, nagsugod sa paghalin naton sa SMX, assuming nga to siya. Oo. Diba, si Wyman to siya, pag-abunta. Correct, oo. Especially na postponed man. 30 minutes pa lang tato gani. 30 minutes pa lang tato. Correct, oo. So, ang incubation period na to, sugod ka 28, 29. Why man 30 mo? So, nag-end ang aton incubation period na 14 days sang March 12. March 12. So, pwede na kamo kapalapit sa amon, pwede na kamo ka-solicit liwat. Pero, kung doon nakulbaan ka mo, hindi na mo solicit, kaya safe anay. Kung makulbaan ka mo, tinami man nga di pa nagatusap sila. Nang Vice, o po yun diri subong actually si Nong Boy Duran, no? Kasi siya ang mabulo sa ako niya programa. Vice, before kita mag-end ya, nang mamangkot lang ko Vice, ano subong ang status ng ato niya, yung syudad? May ara kita subong, may ara pa kita gyapon PUI? Kay for sure ang PUM damo eh, pero may PUI pa kita gyapon Vice? Well, let's praise and thank the Lord. Na wala sa clinical records naga-entertain ko yung kaniya nga may career eh. Nga wala nagpa-doktor eh. Sa clinical records, wala kita siyang positive. I think na may tatlo kita dara ka PUI ara sa different hospital and may ara kita 34 ka PUMs. At 34 PUMs na nauna niya sa executive order na i-issue ni Gob Bonga. Kaya kung subong damo-damo ka PUMs kaya may cost-wise vessel ka nga nagabot yes, correct. 800 plus eh. So, isip na to sila may PUM ka na damo-damo. Pero sa clinical records tayo ining mga PUMs na nga may mga travel, history of travel outside the country, mga 33 plus ni basin ng dugo naman gani, pero kay basin natapos naman ang ila incubation period. And I am happy to report, I don't know, ang sa report man sa province, nga itong staff ni board member, Konsehal Ryan Gamboa, na-discharge na to siya. I think na negative. Yes, nabasa ko sa iyo sa Ginoo. Ang aton mga masses, church services naton, suliton ta, please bear with us. Ang intention ni Mayor nga ang movement ng tao
makontrol, naguntat anay, Mm. pwede man ta kapangamuyo sa aton panimalay, Mm. pwede man ta ka-worship online, Mm. bear with us. Mm. Mm. Sorry, Gid. Alright, Vice, before kita mag-end, pasensya sa akong mga tagpalamati, no kadamo pa tayo isang question si Dr. Lopez Gonzaga na wag man, but ang aton time is limited kitama. Anong concern ni Doc Lopez? Ang actually nga concern, Vice, is hindi klaro ang more sa church actually, more sa spiritual ng iyang concern gitawag sa akon kay gusto gito magstorya ka mayor tani but hindi pa malabot si mayor. Okay. Ang sa oo. church siya, kung sa executive order ni Mayor, ilang taon mo na, Mm. covered siya. Oh. But, ang separation of church and state, pwede ka naman impuner eh. Mm. But we are in the state of health emergency. Mm. So that is why nagsilingtang ang aton freedom restricted. So may police powers ang aton executive. Mm. Even si Mayor may police powers. Mm. Amo na through an executive order. But, inbilin ina sa church authorities Mm. for them to decide and take the risk. Mm. If they want to continue their worship, their prayer meeting, Mm. it's up to them. Okay. With, pwede mo naman, baka with precautionary measures, one seat apart, Mm. tananda may mass, Mm. inbilin ina ni Mayor sa church authorities for them Okay. to decide. Kaya kita yung may power of prayer eh. At, sa Ginoo, nothing is impossible. Correct. So, pwede man na. So, mo na siyang clear na mensahe. Ang church authorities, ang kamuya decide if you want to take the risk. Kasi mayor, nag-issue na lang. Mm. Kaya base pala pasulod. Mm. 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 Di ba, konsyal? Oo, correct. Hindi na gusto pasulan ta. Bawa nga, dun mayor to, muna na, why did di ba? Ito mo with all the complaints and the bus na nabaton tada. Suliton ta ang number one priority ni Mayor is the safety na kabuhi sa tao. Kaya ang kabuhi, kung madula, hindi mo na, amo na sila ni Mayor, kung ang kabuhi, madula na, hindi na nambalik. Correct. Alright, Vice, before kita mag-end, ang imong words of comfort sa pamuluyot, kabalo ko, tanan subong ginakulbaan, tanan subong, hindi tayo makuha sa ilang, tanan nagawuri, damo sang apektado, subong, etc. etc. Finally, Vice, ang imong words of comfort sa atong mga pamuluyot diri sa syudad sa Bacolod. Honestly, Ben, isang first time na nakulbaan ko. Mm. Pumiro at first, wala gid eh. Wala ganing kwan, measures, no? Ang atong pamuluyo, be vigilant. Ang appeal is that cooperate kita this time of the night, then listen sa kanang radio station, rito din sa TV stations. Ang mga post ng mga damo theories na wala sa clinical finding, hindi ta magpati. Kaya ba si pati tablang ang luya, kag ang ahon, hindi kita nakulbaan kay amo man ang nagaling cure as of now wala sang cure. Wala. So dito yung mapati sa World Health Organization, the DOH na ton, kay sila niyang may expertise. And please, hindi ta pag-isir kag mga mabatian kada nga ari sa tutunran, gargol ka, luya, kay hindi kasulot ang virus. Hindi, pasimpati tao bala, abyan ising. So, careful kita sa aton gina-post. And again, suliton ko, this is the time na mag-unite kita, mag-cooperate. Waay kami, okay lang na ang amon criticism, kay gipilit din amon nga profesyon. But mas namin, kung positive na comments ang amon gatian, suliton ta, wala kami isang monopoliya, isang pinaalam, basig yung suggestion, wala namon makitaan. Sang sa negative na comments dira, na nagadugang saka BP ko, kasi nagadugang stress amon. Ginahimo ni Mayor, tanan, aton risk na ton, especially aton mga doctors and nurses, ginabis ang kabuhi sa para ma-prevent. So, cooperate kita kay ang
kung ang aton mga health authorities hindi mag-cooperate na maproblema ta. Correct. So better nga kita cooperate Mm-mm. sa aton doctors and nurses, sa aton government officials. Mm-mm. God bless sa aton organization. God bless more power sa imong program. God bless Bacolod. God bless the Philippines. More power man sa imo, Vice, no? Kag sa aton nga mga, si Mayor Bing, si Kong Greg, kag sa mga opisyalis naton, mga department head, kag tanan yung nag-effort, no? Even sa kabarangayan para magbulig, assist sa amos niyo sa mga kondisyon naton. Mabuhay ka, Vice Mayor El Cid Familiaran. Mayong aga. Nabatian si Vice Mayor El Cid Familiaran, no, ang head sang task force sang NCOV diri sa syudad sa Bacolod. Kadamo sa niya agin discuss, kadamo sa niya agin raise ng mga concern, kag mga points nga dapat I really hope na follow sa aton yung mga palamati, no, especially sa Facebook naton. Anyway, i-post man siya naton gyapon after sa aton yung program. Please i-review ninyo kay very important, very essential ang mga information naging discuss namon ni Vice Mayor El Cid Familiaran a while ago. Why na ako sang oras, nag-overtime na kita. Thank you kay nung Boy Durano sa pag-allow sa aton. Kay hindi man naton siya makat amon nakahapos because subong nga chimpo crucial katama. Ako ya personally, before ako mag-end, no, sa ako niya programa, tsakto to, pangamuyo ta. Buligay ta pangamuyo, no. I think ako gani interpretation ko di gani iya spiritually is gonna remind na kita iya sang aton man yung pagtuo, no, kay tungod sa kadamuon sang science blang ginahatag sa aton subong for the second coming ginaliglig naton tanan. So here comes something massive worldwide nga nag-remind sa aton nga dapat magabalik kita, no, kag strengthen ta aton yung pagtuo. Happy Sunday sa inyong tanan, and together as one, the big happy family diri sa syudad sa Bacolod, nagapati kita nga through prayers kag pag-observe sang precautionary measures diri sa aton syudad, ma-survive naton ini siya nga pagtilaw, no, sa aton nga generation. Inigihapon ninyo kubos nga alagad kung si Hel Israel ising salangga kita ay kitaliwat next Sunday sa ating program Istorya Espesyal diri gihapon sa DYEZ Action Radio. God bless and happy morning sa inyong tanan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon